Lalaking gitiro patay sa Dalan Mabini sa Bacolod City may ginapangatubang ang mga kaso sa pagpangawat. Papel nga may nakasulat nga drugs for sale, marijuana pa more. Ginbilin sa crime scene. Yaring balita nga itong gintutukan. Ginbilin ang ini nga mga papel sa nagahigda nga lawas si Johnny Liso, ang driver sang e-bike nga ginlutang patay sa Dalan Mabini, Barangay 30, Biyernes ng gabi. Isa sa ginatutukan sa kapulisan nga posible motibo sa pagpatay sa biktima ang 11 hanay sa droga. Inaya ang negosyo isang droga, once ara ka na dira, hindi ka na pwede magwa. So again, may posibilidad nga ang nagaigo ni sa ila man lang mismo grupo. 2016 sa nagsurrender si Liso sa Oplan Tokhang. Sang 2017, ginpasakanin isang kaso matapos mangawat sa isa ka supermarket sa Fortune Town. Sa nagligatuig, ginaresto man ini matapos ginransak ang isa ka computer shop sa Barangay 40. May nakita ko yung isa kapilo, ito nga nakapilo, abo na siya galing dito na tagaan sa implant shop na kay Dabudugo. So abi namon at time, during the conduct of investigation, together sa suko, kuha na ito sa mga papel nga nagkalawigit-wigit. Sakay sa isa ka puting SUV ang tatlo ka mga suspect. Ginbantayan sa dalan kag giluthang ang biktima matapos magbakal sa Tiangge. 6 ka baseo sa kalibre 45 nakita sa crime scene. Hustisya sa karon ang panawagan sa pamilya sang biktima. Konsensyahon sa tani, agrason, Diyos lang to, ituli na munta na sa Diyos, ang natabo ni. Nagapanawagan ng kapulisan sang operasyon sa matag iya sa establishmento nga mayroon sang CCTV sa palibot agud ma-identify ang plate number sang SUV. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.